Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kikat Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na top 10 yung mga balita sa Negros subong adlaw. Negren sa caregiver sa Israel, ning kumpirmar nga patay sa embahada sa Pilipinas suno sa iya pamilya. Mga vendor sa Marucan Country nga wala nagbayad sang utang, mahimo i-blacklist. Anay bilanggo ang tricycle driver nadakpan sa buy-bust operation. Sineco, di pa siguro nga wala sang scheduled brownout sa barangay kag Sangguniang Kabataan elections. Kag sa good vibes, aton kagtuan na ginabansagan nga pinakabatog daw nga swimming pool nga resort sa Negros. Kag nursing graduate may masobra sa 200 ka mga pamilya nga nabuligan sa medical mission. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, habagat na tapos na samtang amihan o kung matugnaw nga panahon ang amat-amat nga nagasulod sa Pilipinas. Nagpagwa na ang Weather Bureau nga pag-asa sang opisyal nga pahayag nga natapos ng southwest monsoon o kung ang hangin habagat samtang amat-amat na nga mabatsyagan ng northeast monsoon naman o kun ang amihan. Ini ang mabugnaw nga dapya sang hangin. Kag sa masunod nga sinemana, mahimo nga ideklara naman sang pag-asa nga amihan na ang mabatsyagan nga hangin sa Pilipinas. Padayon sa gihapon ng El Nino phenomenon, posible ang below normal nga pag-ulan kag mahimo makadala sa negatibo nga epekto parehos na lang sa water resources, agriculture, energy, health kag public safety. Ini ang mabatsyagan sa ulihing nga quarter sang 2023 tubtub sa first quarter sang 2024. Samtang makapaabot kita sa isla sang Negros ang maayong nga lakat sang panahon sa weekend. Ang super typhoon nga may international name nga Bolaven ang malayo na sa Pilipinas kag hindi na mabatsyagan sa Pilipinas ang epekto sini. Ang low pressure area naman sa West Philippine Sea ang yara na sa 305 kilometers west sang Puerto Princesa City. Gamay sa gihapon ng tsansa nga mangin isa ini ka bagyo kag subong o kun buwas nga adlaw mahimo makagwa na ini sa Philippine Area of Responsibility. Sa number 9, mga mascara dahil sa iba't pa nga mga produkto nga himo sa recycled materials ang ginabaligya karon sa Bacolod City Government Center dungan sa pagsaulog sang Employees Day. Nagparada ang mga empleyado sa Bacolod City, suksok ang 70s, 80s kag classic nila nga mga costume kay inasang aga. Magluwas sa mga pagpasundayag sa pagsaulog sang Employees Day sa Bacolod City Government Center. Makita man sa gwa sang opisina sang Department of Public Services ang nabaligya nga mga mascara dolls, mga pot holders kay ban pa nga himo sa recycled materials. May mga native bags man kag mascara memorabilias nga nabaligya sa opisina sang City Cooperative and Livelihood Development Office. Pati mga judges nga nag-usisa sa mga maduagon nga booth ang nalingaw man kay pati sila nakahampang sang darts sa booth sang City Budget Office. Balantayan man karon ang highlights ng Employees Day kundiin may kabilugan nga 1 million pesos nga iparaffle si Mayor Albi Benitez para sa 295 kamangin mapalaron nga city employee. Sa number 8, mga homeowners ang apat ka mga relocation sites sa Bacolod ang handa magbayad para masaylunas ang syudad sa ila ang titulo sang duta. May masobra na sa 20 ka tuig ang nagligad pero mayoriya sa 10,000 ka mga homeowners sa relocation site sa Barangay Handumanan, Estefania kag Vista Alegre ang may kabudlayan sa gihapon sa pagpatakod sa linya sang kuryente kag tubig. Inibangod 90% man sa ila hindi original nga awardee sang duta kag wala sang titulo sang duta nga ila ginaistaran. Ini man ang rason nga sa ginpatigayon nga consultative hearing sang konseho nagpalabot sang interes sa mga homeowners nga magbayad sang tiga 20 pesos kada adlaw agud lang matigayon ang proseso kag ma-transfer sa ila ang lot title. Sino kay Councilor Vladimir Gonzalez, ginatun-an man nila ang pag-subsidize sang balay
balayran agud mabuligan ang mga homeowners. May pila naman ka mga homeowners ang nagaayo nga kuntani processing fee na lang sang pagsaylo sang titulo ang ilabayaran na tungod man sang ginapangatuba nga problema pinansyal. Ang amo na nga amount daw, basit lang nga daw suntok sa buwan nun. Laki tungkol niya may mga tao daw sa amon, hindi star. Sabi lang ganyan nga sa 200 plus yung balayran sa prime water. Hindi ko nila bayad mo. So ang ingisa nyo sa iyo, sir, mo na nang kung pwede tani ang processing fee lang para sa transfer sa lahat. Lang, hindi na magdugang na lukdoon ng tao pa. Tuntun na nga, pwede mo lang daw na-derive siya. Okay. Na-derive sabi from mula yung processing fee lang. Kasi may makasarang-sarang dati. Pwede mo makalabot sa 20 pesos per day. Pwede mo na muna. Overall, sobra 90% wala. So ano na agreean, Councilor? Pila agad ang More or less, ang pulso nga nakuha namon sa Pumuluyo, mga 20 pesos or a day or between 5 to 600 pesos a month. For how many years to pay? Depende sa ila. Kung ipagan nila sa pag-ibig, pwede sila kabayad bilog. I think may mga relocation kita yan na commercial area na namo. So, pwede sila kabayad bilog, matagan sila Saan discount. sila mag-pay? Sa BHA, sa syudad. Councilor, mga may pag-ibig na Tatlo ka option ka scheme, ang paying scheme. Either cash, makatag kita discount. Kung 1 year to pay, zero interest, pwede. Kung ang third option is ipagi sa pag-ibig. so man-loan sila sa pag-ibig. Ma-loan sila sa Di bayad pag-ibig. sa city. Ang pag-ibig ang mabayad sa city. Sa number 7, mga tenants sa Manukan Country nga wala nagabayad sang utang sa syudad ang mahimo i-blacklist man sang katapos ang Local Market Committee para sa mga awardees sa ginaplano karon nga bag-o nga manukan. Kasubong sa mga market vendors nga wala nagabayad sang utang sa syudad, mahimo i-blacklist man sang katapos ang Local Market Committee ang pila ka mga tenants sa Manukan Country nga asa subong wala nagatuman sang kasugtanan para mabayaran ang ila tinuig na nga utang. Sa records ng komitiba, may 8 lang sa 27 ka mga tenants nga na-issuean sadto sang notice to pay kag notice to vacate ang nagabayad sang ila bulanan nga utang para sa renta sa mga stalls. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., mabudlay nga tugutan lang perme ang mga tenants kag market vendors kay hindi magbayad sang utang, bangod masami sila pang una nga nagareklamo kung may paraffol sa mga pwesto sa mga baligyaan sang syudad. Nagalaom si Tinga karon nga ginasaulog ang Mascara Festival kag hasta sa bulan sang Disyembre. Matigayon na nga makasettle sang ila balayran ang mga tenants sang Manukan. Dapat na maano kita na ang ilan updated sila dapat. Iskan ang ara to na kundi nag ano to siya na promissory note na mabayad, dapat i-update lang nila ang ilan na as promise nila. Kay kapila na to sa hingaan dyan sa kauntat man sila Japon. Or else, ano matabo sila? Or else hindi gid sila kasaylo malin gid sila namon. Sa number 6, 58 anyos nga anay bilanggo kag tricycle driver na dakpan sa buy-bust operation sang kapulisan. 27 tanan ka mga sachet sa ginapatihan Shabu ang ginalagar na recover sa katapos ng Police Station 1 sa buy-bust operation sa Purok Maabi-abihon sa Barangay 35 sa Bacolod kagabi. Subject sang anti-illegal drug operation ang high-value individual nga si Ana Crisostomo, 58 anyos nga isa ka anay bilanggo. Nadakpan man ang kaupod niya nga si Lee Hereza, isa ka street-level individual kag isa ka tricycle driver. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga sa duha ang nagabugat sang 23 gramos kag nagabalor sang 156,400 pesos. Sanday Crisostomo kag Hereza ang kasuhan sa paglapas sa Republic Act 9165 o kun ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag detain sa karon sa Police Station 1. Sa number 5, Department of the Interior Local Government Negros Occidental ang wala pa makabaton sang opisyal nga reklamo angot sa sunod-sunod nga absences sang konsehal sa La Castillana. Pero ang pagpangusisa may angot diri ang mahimo ipatuman pagkatapos na sang election ban.
Suno kay Provincial Director Teodora Sumagaysay, wala pa sila sang may nabaton nga report. Pero base sa Local Government Code, ang 4 ka sunod-sunod nga absences sa sesyon nga wala na aprobahan ang subject sa disciplinary action. Pwede ini mangin grounds para sa suspension o kun removal sa natungdan nga opisyal. Gin-forward na nila Casillana Mayor Romayla Nicor mangilimutan ang report sang Sangguniang Bayan angot sa 6 na ka-absences sa sesyon ni Councilor Donato Natnat Dumagit sa Provincial Legal Office. Suno kay Attorney Alberto Nelias Jr., silang magapagwa sang legal opinion bahin diri. Suno kay Sumagaysay, pwede mapadangat ang reklamo sa Sangguniang Panlalawigan ukon sa Office of the Ombudsman. Mismo ang SB sa Nakasiliana mayaraman sang internal rules and procedure nga pwede masunod. Klaro ni Sumagaysay ang investigation sang DILG sarang mapatuman sa tion nga matapos na ang election banning period. Si Dumagit ang ginreklamo sang large-scale estafa angot sa ginaligar kay labtanan sa police recruitment scam. 4 consecutive absences without approved leave and ground for an administrative case. So, ara na siya against Section 60 of the Local Government Code. In that case, but now, since may election ban kita, wala kita sang investigation as well as preventive suspension, no, because of election ban. So, depende naman inaasang doon ang bayan of Nakastilianan. No? Kaya, they also have their own internal rules and procedures. Sa number 4, Central Negros Electric Cooperative ang nagpasalig sa Commission on Elections nga wala sang may matabo nga power interruption sa adlaw sang eleksyon. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, sila nagsapol sa Seneco kaina sang aga kag sila ang ginpasalig nga sa adlaw sang eleksyon sa Oktubre 30 wala sang power interruption nga matabo bisan pa sa adlaw antes ng eleksyon kag sa adlaw pagkatapos sang piniliay. Sunod kay Ananoria, hindi man automated ang piniliay sini nga barangay kag SK elections pero ang labing importante nga mayara sa nagakaigo nga supply sang kuryente. Samtang sini nga semana ginapaabot ang mga accountable forms. Nalakip sa mga accountable forms amo ang mga balota, election returns, certificate of canvass kag iban pa. Continuous power because although it's not automated, kailangan continuous. Pero kailangan siyempre may laing kung may power during counting of votes during the day. And they have assured the COMELEC and the PNP and the AFP nga wala sang power interruption during the election day, before and after. Sa number 3, nagdangat na sa 125 ka mga show cause order ang ginserbe sang COMELEC sa mga kandidato nga ginreklamo sang premature campaigning. Kahapon suno sa COMELEC may 18 ka show cause order ang nagdugang. Siyam direng ginserbe sa mga kandidato sa Bago City kag siyam sa Banwa sang Calatrava. Wala pa man sang kumpirmasyon suno kay COMELEC Election Supervisor Ian Lee Ananoria kung sa 125 may napasakaan na sang kaso. Natala na naman ang Joint Coordinating Conference ng COMELEC magapatigayon sang assessment sa mga areas of concern. Sa karon suno kay Ananoria, mahimo nga wala na sang madugang pa sa 51 ka mga areas of concern sa Negros Occidental. Nagalaom siya nga hindi na mag-escalate pa ang tensyon o kun rivalry sa mga kandidato. Sa Oktubre 19, magasugod ang kampanya. Samtang may mga 5 naman kareklamo ang nabaton sang Kontra-Bigay Committee angot sa ginaligar vote buying sa Negros Occidental. Wala. So far so good. Wala sang heated or nag-escalate nga political rivalry. But we will see that during the campaign period. Kaya muna magsugod na ang libot sang tanan. Sa number 2, pamuno sa Sugar Regulatory Administration ang nagmando sang pagpauntad sang pag-release ng imported nga kalamay sa merkado. Tuga sang pagnubo sang presyo sang millgate sang kalamay. Kung sadto nagahamboy sa masobra 3,000 pesos per bag ang millgate prices ng raw sugar,
Apang karon nagakaalarma na ang kalabanan sa mga sugar farmers bangod nagahamboy na lang sa tag 2,500 pesos tugtog 2,750 kada bag ang presyo sang raw sugar halin sa mga milling firms. Gani, nag-issue man sang resolution ang pamunuan sang Sugar Regulatory Administration agud mapunggan ang pag-release ng supply sang imported sugar sa mga domestic market. Suno kay SRA Administrator Pablo Luis Escona, ginakinahanglan mapangapina ng mga sugar farmers bangod sang ginaalagar oversupply sang kalamay sa mga merkado. Nakasaad man sa resolusyon ang pag-hold in abeyance asang application para sa pag-reclassify sa imported sugar supply sa tuyo nga mapabilin sa tig 3,000 pesos per bag sang raw sugar. Kapin sa 150,000 metric tons ang imported sugar nga ginapaabot sa Setyembre sandigman sa gin-issue nga sugar order number 7. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. ...49 anyos nga negrense caregiver ang ikatatlo na nga Pinoy nga napatay sa kinagamo sa Israel kag Hamas. Ginkumpirma sa Department of Foreign Affairs ang pagkapatay sang caregiver nga taga Cadiz City. Suno kay Anabelia Alacre, utod ni Loretta Alacre nga 15 na katuig nga nagatrabaho sa Israel. Kagabi, gintawgan sang embahada sang Pilipinas ang isa nila kautod nga nagatrabaho sa Kuwait kag ginkumpirma ang pagtaliwan sang ila utod. Suno kay Anabelia, wala sila sang patod pa nga impormasyon angot sa kamatayon ni Loretta. Magluwas lang nga positibo nga nakilalang iya bangkay. Bernes ang uli sila nga nakaistorya nga magutod kag natingala na lamang sila nga wala na ini makatawag sang Sabado. Masami nga nagalagaw si Loretta sa day off sini kag sa among ation suno kay Anabelia nagkadto ini sa music festival nga una ginatake sang Hamas. Nagtawag naman ang OIC sang Department of Migrant Workers kay Anabelia kag silang ginpasalig ni Secretary Hans Leo Kakdak sang bulig sa pag-repatriate sang bangkay ni Loretta. Nalakip man ang iban pagid nga assistance kasubong sa pagpaeskwela sa mga hinablo sini. Bangod si Loretta ang nagaserbe breadwinner sang pamilya. Separate man na sir no, pero i-check lang namon sir kay damo man ano sir mga liable sa nga makapaano sang administrative kung may ara magid administrative liability no sa isa ka counselor. Sir, ang inyo nga administrative investigation also, no? Ang amo ni legal opinion lamang kay as far as we know ang disciplining authority for counselor is the president. Amiga, o friendya, Oo. naghatag sang picture bala sa pulis. Ang bansang pulis, pulata 5 hours to 6 hours kay matawag sa imo. Nagtawag ang friend na ni Loretta nga kapangayo ang Philippine Embassy sang contact number sang pamilya sa Pilipinas. Oo. Basta nambalya kay matawag kuno ang Philippine Embassy. Ang ambassador sa Israel nga ara ang body na identify na nila. Na-identify. Hindi kasi pahambal kung ano ang natabo. Oo. Ti mama. Oo. Miss Barbara sa Bulig. Bulig. Oo. Na makapadali man tani puli ang bangkay kay naghambal man ang Philippine Embassy. Ang dito ko no ipaprime, tambal namon hindi gusto namon ibalik din body ng amon sister sa Pilipinas. Nagtawag na ang BMW, ang sekretary nila, ang head nila. Mabulig sila tanan sa amon sang pinanglanon sa pamilya at sa mga estudyante nga nila sa eskwela ni Ma'am Lore. Kagyari naman ang mga pampagood vibes nga pabalo namon sa inyo sini nga weekend. Swimming pool nga yara sa tiilan sang bulkan Kanlaon. Swimming pool nga may higante nga bato. Swimming pool nga ginbansagan pinakatugnaw sa mga resort sa Negros kag ang entrance fee 20 pesos na dala ni dira ang swimming. May mga oras nga nagakatabunan ini sang fog. Inang aton diskubrihon buwas sa tripping ni Ruming sa alas 10 sang aga.
Kag isa naman ka nursing graduate, masami nagaupod sa mga medical mission, kag karon may masobra 200 ka mga pamilya nga nabuligan sa mga medical mission. Aton siya kilalahon naman sa Baganihan sa Sunday. Barbs, hindi maging kumain ko ba magdamay? Pero isa sa gusto ko kantuan ang mabugnaw nga swimming pool. Unik, no? Ako hindi man kuya fans ang Anong ginakanda ko Wala. lang? Sige, hindi ko ba magdamay? O sige, liwat. Ikaw na. Hindi kuya, pala ka daya. Ikaw, ito kakadla, ang tsura mo. Barbs, hindi mga ko kabalo maglangoy, no? Pero isa na sa mga gusto ko kantuan, ang mga mabugnaw pala nga mga palaliguan. Galing ako, Nick, no, hindi kuya kagwantas ang super cold. Kay kabalo kung nga cold ginaday ang lugar. Kaya isang location niya. Kagsa sa Baganihan, gali Barbs sa Sunday, nursing graduate pero 200 siya ka mga pamilya ang naging benepisyaryo sa ginlonsar niya man nga medical mission. Ina nga aton matayan man sa Sunday. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Ma-happy weekend!